Gindumilian sang Pilipinas ang pagsulod sang imported nga karne sang baboy halin sa Espanya bangod sa outbreak sang African swine fever o kon ASF. Suno kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., nagumpisa ang ban sang Nobyembre 11 kag magalawig tubtob nga makumpirma nga wala na sang kaso sang ASF ang amo nga pungsod. Ginsiguro sang tiglikom nga hindi maapektuhan sang import restriction ang local pork supply. Pahayag sini puno pa subong ang tanan nga cold storage facilities sa sang Pilipinas, samtang estable naman ang retail prices sa mga merkado. Dugang niya, reasonable man o kon reasonable man ang presyo sang karne, sang baboy subong nga Christmas season, apang bangod sa demanda posible nga may gamay nga pagsaka. Sandig sa data sang Bureau of Animal Industry, nakapasulod ang Espanya sang 132.5 million kilograms ang sang karne sa Pilipinas sang Enero tubtob Setyembre subong nga tuig nga naga-reflect sa 11.1% nga market share. Nahibaluan nga Espanya amo ang nagapangaduha sa Brazil sa pinakadako nga source sang Pilipinas sang karne sang baboy. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Ini nga exchange rate ang ginbase sa closing transaction subong nga hapon Desyembre 4. Para sa aton latest nga reference rate, 59 pesos and 2 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 7 pesos and 55 centavos ang baylo sang isa ka Hong Kong dollar, 45 pesos and 42 centavos ang baylo naman sang isa ka Singaporean dollar, 15 pesos and 66 centavos ang baylo sang isa ka Saudi Riyal, kag 68 pesos and 58 centavos ang baylo sang isa ka euro. Sa liwat, ginkuha ini nga exchange rate nagikan sa Bankers Association of the Philippines o KONBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP.